gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa hulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, October 17, 2023. Peace Covenant signing kag Unity Walk para sa matinlo nga barangay kag SK elections. Campaign materials ipatapik sa designated nga lugar. Pagtipon ka mga ginapabayaan nga ayam, Advokasya ka Santa Barbara. Pag-ihaw ka baboy sa panimalay, ginadumilian. IPPO naka-aresto ka 16 ga most wanted persons sa sunod ka isa ka semana. Bloodletting activity hiwaton sa October 19, 20 kag 22. May pag-aywatan nga Peace Covenant signing kag Unity Walk sa October 18, 2023. Alas 7 sa aga ang registration sa bandstand. Alas 7 imidya sa aga ang Unity Walk kag alas 8 sa aga ang Covenant signing. Para ini sa mga kandidato nga mapadalagan sa barangay kag sanggunian kabataan elections 2023 sa Banwa ka Santa Barbara. Inagud mo siguro nga masulhay, matinlo, tampad kag patas ang pagpadalagan ka mga kandidato kag mangin matawe man ang pagpatigayon ka eleksyon. Peace Covenant signing kag Unity Walk para sa matinlo nga barangay kag SK elections. Nagapahanumdum ang Commission on Elections o kon COMELEC nga sundon ang guidelines sa pagpatapik ka campaign materials sa opisyal nga pagsugod ka campaign period sa October 19 to October 28. Hugot nga ginaapilar ang mga kandidato kag mga supporters nga ipatapik lang ang posters kung diin pwede kag dapat ipatapik. Kag campaign materials lamang ang ibutang sa common poster area. Ang ginatubutan nga kadakuon ka poster ang yara lamang sa 2x3 feet. Kag dapat may nakasulat nga political advertisement paid by sundan ka ngalan kan nag-sponsor dugang ka COMELEC. Kung ang kandidato mismo ang naggastos sa kaugalingon nga campaign materials, dapat nila i-mention nga ang ilang pangalan kag address mismo. Campaign materials ipatapik sa designated nga lugar. Ginaplano ka Banwa ka Santa Barbara nga magbutang ka impounding facility para sa ginapabayan nga mga ayam, pangdakpon, pangtipunon kag pangtatapon ang mga ini, agud matap ng stray dogs nga nagadala ka rabies, kag malikawan ang mga disgrasya nga dala sa mga nagaralagaw nga ayam sa dalanon. Pamatian pag ni Agricultural Technologies Joven Sonico sa interview ni Ugyon Ray Shadina. Isa pa rin sa atin nga rabies control program nararan sa atin nga. So next year ba probably makapatraining kita kang sa dog catching bala. So sino ka naman dal naman sa Juven sa pagpanakop ka mga ayam? Na istoryahan naman na before mayor kuno ay video man na kuno i-ano na na sa ano sa atin impost. So i lantaw natin next year sa atin nga ano sa atin nga proposal kung sino okay. Ang sino kitang ipaubrahan natin karan ka sa mga stray dogs lang bali. So mura nang i-impound natin kaso may mabuhi natin tong dog pound sa daga. Pagtipon ka mga ginapabayan nga ayam, Advokasya ka Santa Barbara. Angot sa pag-celebrar ka 2023 Meat Safety Consciousness Week, subong nga Oktubre 16 to 20, nagapahanumdum ang talatapan ka Municipal Agriculture nga likawan na ang pag-ihaw ka baboy, baka, karbaw kag iban pa sa panimalay. Kung sa diin may gina-assign man nga meat inspectors sa tienda kag sa ihawan, agad masiguro nga safe kag matinlo ang ginakonsumo ka mga manugbakal. Pamatian ang interview ni Ugyon Ray Shadina kay Agricultural Technologist Joven Sonico. Kadyaman ang ano no, ang pag-ihaw sa mga ano lang
sa mga barangay lang, mga likod balay lang. So ginagawala natin na so, para ma-assure natin ang ginakaan kang atin ng mga konsumidor hindi makahalit sa kanang dahil. Yung kumusta may inspeksyon nyo dun sa ating tinda? Safe yan nga kanan ng mga karnan yan? So, mura gina-assure natin, no? Kamugani nga may apat kita dyan ka meat inspector. Maka-assure nga, nga tanang ginaihaw, kaginabaligya dyan sa atin na ano, sa atin na meat section na inspect kag na nantaw kang atin nga ano no kang atin ng mga meat inspector. Pag ihaw ka baboy sa panimalay, ginadumilian. Ginaagda ang mga luyag magdunar kadugo nga magpasakop sa Santo Barbara Palanga ko bloodletting activity sa October 19, 20 kag 22 sa municipal coverage. Ilibina sa parol and provision nga target donors sa October 19 kag 20 kag ang mga four-piece beneficiaries sa October 22, 2023. Ginapatigay ni kay LGU Santa Barbara paagi sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kag padayon nga ginasakdag ka mga stakeholders. Bloodletting activity hiwaton sa October 19, 20 kag 22. Base sa weekly report ka Iloilo Police Provincial Office upon IPPO, halin October 9 to October 15, this is a istanan nga most wanted person sa regional, provincial kag municipal level ang nagkaladakpan gikan sa nagkalain-laing nga kabanwahanan sa probinsya kay Iloilo. Samtang 37 naman ang other wanted persons. Samtang 12 naman ang naaresto nga naglapas sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. 22 naman ang nadakpan nga naimbolbar sa ilegal nga pasugal, kag 3 naman ang naglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. IPPO naka-aresto ka 16 nga most wanted person sa sunod ka isa ka semana. Kag amuyatong natipon nga balita subong adlaw. Tutubwa sa parang mga oras ng istasyon. Sa DYISFM 106.7, Inis Eliza Cordero. Kaga po si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon niya balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.